Para sa kasiguraduhan ang face-to-face classes sa palabuton ng school year, iniagin pahayag ni Lionel Salvilla, Public Affairs Officer sa DepEd Division of Iloilo, sa ginpatigayon ng interview sa Radyo Bandera Iloilo. Sunod kay Salvilla nga mayaran na sa school calendar para sa school year 2021 to 2022 apang gahulat pa sila sa panibagong schedule. May baluan nga ginanunsiyar ni DepEd Yusek Diosdado San Antonio nga ginapananaw sa DepEd nga buksan ang masunod nga school year sa Agosto 23, 2021. Dugong pa ni Salvilla nga preparado naman ang mga eskwelahan nga yara sa listas ng pilot implementation schools kung madayon ang limited face-to-face classes sini nga tuig. Nagpanugyan man siya sa mga maestra, estudyante kag mga ginikanan nga padayon lang nga magbuliganay kapin pa sa subong nga pandemic. Sa aton nga mga learners, kag sa mga teachers naton, bululigan lang ni naton, no? And I know that this is not that easy, no? Kay damo-damo subong mga challenges sa ginaatubang naton, but we believe that with the help of everyone, especially ang buligman sa aton nga mga local government units, ilabi na gid sa aton nga mga ginikanan, no? We will be able to overcome, no? And ensure na makaprovide kita sang quality, accessible, relevant and liberating education to all Ilonggo learners. No, kapit lang. Mga balita gikan diri sa probinsya kag syudad sang Iloilo, ini sa kabanderang Victoria kasalan kabandera sa matuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.